Sa number 10, Bagyo Luis, yara sa baybayin sung Isabela samtang ang Habagat, liwat, mapabatyag sa Miyerklues. As of 4 p.m., yara na sa baybayon sang Makonakon, Isabela ang Bagyo nga Luis. May kabaskugon ini nga 45 kilometers per hour tubtob 60 kilometers per hour kag nagagiho sa north-northwestward direction nga may kadasigon nga 20 kilometers per hour. May mga area sa northern Luzon nga ginpaidalom na sa tropical cyclone wind signal number 1. Magalain-lain ang gihusong bagyo kag ginapaabot nga posible ini nga maglandfall sa Isabela Province subong nga gab-i. Matapos maka-landfall, mapalayo ini sa kadutaan kag posible nga mangin isa na lang ka LPA liwat. Magaisa ini sa isa pagid ka bagyo nga may international name na dolphin sagwa sang PAR. Ini magaresulta sa mabunok nga ulan sa pila ka mga areas sa Luzon. Sa Miyerklues, habagat naman ang magadalas ng ulan sa amuman sa gihapon nga mga areas.